Mga Ilonggo OFW nga na-stranded sa Cebu, nabudlayan nga mga comply sang bago nga mga requisitos sang OWA antes pasugtan sila nga makabalik sa Iloilo. Yaring balita nga aton gintutukan. Magabalik na kunta ni masobra 100 ka mga Ilonggo OFWs nga na-stranded sa Cebu sang Martes. Apang wala ini madayon tungod kinahanglan nga iplastar anay sang OWA ang guidelines kag protocol antes sila dalon sa Iloilo. Madumduman nga isa sa mga OFW sa nauna nga batch nga nakapuli sang Huwebes Santo ang nagpositibo sa COVID-19. Ini ang rason nga nagtulod sa panawagan nga istriktohon ang pagpatuman sang protokol. Isa ang seaman nga si Rex Villanueva sa mga na-stranded halin pa sang Marso 18. 12 na katuig nga nagaobra ini bilang electrician sa barko. Nagalaam kung tani nga makapauli siya sa iya pamilya diri sa Iloilo. No, tani ma-direct, ma-connecting flight ko kay pag-abot today. Wala mo kabalong may lockdown galing Cebu kay ambi ko sir Manila lang yung na lockdown. So pag-abot ko din sa Cebu, ma-connecting flight ko tani kay Iloilo dason nga makapuli man ta sa aton pamilya. So wala na flight sir. Tuman ka budlay sang ila sitwasyon umpisa nga nag-abot sila sa Cebu. Eksperyensya nga hindi malipatan, tubtob nagakabuhi. Kung sir problema sila di kay pag-abot namon nga lockdown na gali. Wala man sir may nag-entertain sa amon di sa airport. Wala kami pamangkuton, wala man kami sang kundiin kami makadto. Wala man kami. So nagmatumato na lang kami sir may upod ko din nga duwa sa OFW, nagkilalay kami dito sa airport. Kaya una sir sa Mactan kami nag-star dito. Nangita kami tulugan namon nga tatlo. So may sa amon, may nag-akomodar man to sa amon sa may pundo to siya. Pero after 3 days, gintalin kami nila kay amo na to gani nga nag-lockdown man ang Mactan. Gincomply man sini ang una nga requirements sang OWA para makabalik sa Iloilo nga ginakalakipan sang quarantine certificate, travel pass kag letter of acceptance halin sa ila LGU. Apang napaslawan sa gihapon sila nga makapauli. Kaya muna sir kay protocol nila do hindi man klaro. Una nga protocol tani ginambala lang nila sa una nila nga protocol to nga muna RTO test kami di nang tawag nila na swab test. PCR test. Oo. Wala man hindi man nila sir gin specified dito nga muna ang ila man lang nga gin required sa amon si mga travel pass man lang to kag quarantine clearance amo man lang nang gin required nila. Okay. So gin comply man to namon tapos pagka imbis nga may nagpatitib sa nagpuli amo na naman naglayan na naman istorya nila. So sila man ang gatag ng protocol ginasunod man namon. Stranded naman ang nurse nga bana ni Tony Evangelista sa Cebu. Mabalik na kung tani siya trabaho sa UK nga bana apang naabtan sang quarantine. Sa Mactan siya una kay may flight siya pa UK sa March 20. Galing na cancel. Ngayon, nahulat siya tali sa mga flights wala nga ma-resume. Galing in-extend ang ECQ si nabudlayan pag-ito siya. Sang nag-announce ng PUEA nga hindi ka ang mga healthcare workers balik sa ilang obra mo na nga tani mabalik siya sa Iloilo di kayo mato sa kung ban naman sa mi. Di galing in lift naman subok si na para mato siya gyapon. Nagpagwa ang OWA sang resolusyon matapos natabo nga may nagpositibo sa una nga batch sang OFWs na naghalin sa Cebu. Nasa diri ang dugang nga mga requirements para makabalik sila sa Iloilo. Lakip na diri ang PCR testing kag 14-day quarantine. Suno kay Rex, nabudlayan sila mag-comply kay wala man sa nagabulig sa ila. Gani may panawagan ini sa gobyerno. Wala na sir sa OWA, most especially sa OWA, pangayo kami bulig kay inyo ni kami concerned ang Overseas Welfare Administration kayo workers. So ang OWA ginitani sir ang amo ni silang sa amon kung magpa-testing bala sir, sila ni dapat ang mag-required sa amon to sa DOH hindi ka man to pagbatunon sa DOH kung wala sa mga request na alin sa mga interagency. Kabuligay kita, hiling man tali ang mga OFW magpa-test. Galing buligan, di man sila nga nga makakuha sang amo sila bala nga service para man sa welfare sang tanan nga tao. Hindi lang man sa ilang, hindi man sila pamilya pero sa tanan. Handa man mag-comply sang tanan nga requirements sa mga OFW pero nagahingyo sila sang bulig sa natungdan nga ahensya sang gobyerno. Tungod ila handom nga makapauli kag makaupod sa ila pamilya. Said Free Cabaluna, 1 Western Visayas.